Mas sobra 700,000 pesos nga bill sa kuryente kag tubig sa barangay Alalasan, Lapuz. Ginapahayag nga wala mabayaran sang anay punong barangay. Nasambit nga anay punong barangay nagpaathag. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa barangay Alalasan, Lapuz, Iloilo City. Kim? Nagpanindugan ang karon punong barangay sang Alalasan, Lapuz nga hindi sinipagbaydan ang ginbilin nga utang sang ginbuslan nga administrasyon. Ginkakibot sang punong barangay sang Alalasan, Lapuz sa Makabaton sa masobra 700,000 pesos nga bill sa tubig kag kuryente sang nagpungko ini sa posisyon sang Nobyembre 2023. Suno kay punong barangay Jovel Ladiet, una nga nagabot ang bill sang tubig nga nagabalor sa masobra 205,000 pesos. Kung sa diin, 187,000 pesos diri ang balaydan pa sang 2019 kag 17,000 ang sang Enero tubtub Oktubre 2023. Ginsundan ini isang bill sa kuryente nga nagabalor sa masobra 500,000 pesos. Suno kay Ladiet, hindi ini magbayad bangod hindi man sa iya termino ang kautangan. Dugang sini, yadi pa ang kwarta sa iba niya serbisyo para sa mga residente. Kapi pa bagulang ko to sir doon nakibot ko. Bali ang sabat ko, hindi ko na iya magbayad kay hindi na iya amon konsumo, bagulang ko ya. Imagine na sir, 751,000. Too big nga tama kadako nga amount. Pathag naman ni anay punong barangay Maricon Sompio. Nagdako ang bill kag wala mabayran bangod nag-ekspektar ini nga subsidize pa sang Iloilo City LGU ang ila bill sa kuryente. Sa una nga duwa ka tuig nga nag-take over ang More Power sa syudad, wala pa sang kaugalingon nga kontador ang barangay hall. 2 years nga wala gid kami kabayad-bayad kag wala kontador ang ina nga barangay kay na-use kami sa una nga may subsidy lang ang barangay sa city nga 12,000. Te amo na nga gin check metered ang amon barangay. Amo na nakita nga nakalabot sa 500,000. Nagpromisa si Sompio nga bayaran tani subong nga tuig ang utang galing na pierde ini isang nagligad nga eleksyon. Suno naman kay Ladiet, nagsulat ini kay nagkadto sa water and electricity distributors kag ginhingyo sila nga magpasa sang demand letter agud pabaydon si Sompio. Sulod ko sa amon sesyon, buta ay muan namon resolution sang council nga wala pa kami na iya during the time, hindi na iya amon konsumo. Then ma-letter reply ko sa iya demand letter nga sukto niya sir ang previous administration kung sino dira ang authorized representative. Tub-tub subong, padayon pa nga ginahulat ni Ladiet ang demand letter. Sabat ni Sompio, wala na ini isang salabton sa mga balayran bangod hindi na siya ang nagapungko sa posesyon subong. Gusto ko na baydan, tigigaling na per day ako. Hindi siya siyempre ang mas mabayad na kasi siya ang punong barangay kag ginamit man na isang barangay, hindi ako. Dapat yun pasumon niya ko. Hindi nga pwede ako yung magkadto. Jert, sa karon padayon pa ginatunan nila Jet ang nagkakaigo nga legal action sa issue. Handa naman ang tubangon ni Sompio kung magpasaka sang formal nga reklamo batok sa iya. Jert? Nadamong nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.